Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw yari ng latest nga weather forecast gikan sa Pag-asa nga gin-translate naton sa hiligaynon para mas mahapos insindihon sa aton nga mga viewers. Ang bagyo nga Wilma ang ginapaabot nga magalandfall sa Negros sa Domingo nga adlaw. Halos karon bilog nga isla sang Negros ang napaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Halos bilog na nga Negros Island region actually. Bilog nga Negros Island region ng tawon mo ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal. May pila na lang gid ka mga banwa ang syudad sa Negros Occidental nga wala pa napaidalom sa wind signal number 1. Ini amo ang Ilog, ang Kawayan, Sipalay kag Hinubaan, pero the rest no from Kabangkalan going north ang napaidalom na sa wind signal number 1. Paano kay nagsignal number 1 kay init man subong nga adlaw? Ang wind signal nagarefer liwat sa kabaskugon sang hangin kag indi sa pag-ulan, no? Kag ginapaidalom ang isa ka lugar sa wind signal number 1, may pa kita sa ginatawag nga lead time, no? May 36 hours usually nga preparasyon ako na nga lead time nga 36 hours para makapreparar ang aton nga mga kauturan sa pagsulod sa bagyo, para makapangtapas pa sa mga sangasang kahoy, para makapangtuka pa sang dapat nga tukapan, patabunan ang mga buho, no? So may 36 hours nga lead time, hindi nga pagpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ara na siya, hindi na mo. May 36 hours nga lead time. Ang signal number 1 buot silingon minimal lang to minor ang impact sang sini nga bagyo nga dala niya. Pero ang barantayan diri ang hangin nga amihan amo ang magapabaskog naman sa mga balod sa baybayon naton diri sa Visayas. Ginapaabot nga karon sa gabi, ukon buwa sa kagahon magalandfall ining bagyo nga Wilma sa may Eastern Visayas ukon sa Dinagat Island. Tabukon sini ang bilog nga Visayas sumugod sa badung adlaw tubtub sa Domingo. Sa Negros ginapaabot nga ari ang iyangan ang taon mo iyang tabukon. Gina-expect siya tonight malandfall diri, tabukon niya or buwas sa kaagahon matabok siya from Eastern Visayas or Dinagat Island, tabok sa Visayas, kag ginapaabot ka diri sa aton sa Negros Domingo sang aga, no? Kahapon ara sa 2 AM ang ilang forecast, but today yara sa 8 AM kag ginagi-mention sa ilang weather update mga Cadiz City, no? Ang ginalantaw nga mangin alagyan sang sentro sang bagyo. Gina-forecast nga si Wilma magapabilin nga isa ka tropical depression. Mga tropical depression inang pinaka-weakest nga classification sang bagyo. Samtang nagatabok sa Visayas, tropical depression lang sa anay. Kag ini siya pinakahinay nga classification sang bagyo. Pero balantayan ang ulan nga bitbit ni Wilma. Kay man miyara pakita sang shear line sa idalom nga amo nakakolab kumbaga, no? Nagapabaskog pagid sang ulan nga bitbit ni Wilma, no, nga dalon sa aton diri. So amo ning balantayan hindi ang hangin kundi ang ulan. That's why ang Negros today is under sa yellow rainfall warning. Yellow, no? Until tomorrow, Sabado nga adlaw buwas, yellow rainfall warning kita sa gihapon. As of 3 PM, ang bagyo nga Wilma ang yara na sa 180 kilometers east sang Borongan City sa may Eastern Samar kag may kabaskogon ini nga 45 kilometers per hour kag pangmadlos nga 55 kilometers per hour nagagiho ini westward. Gagiho sa westward sa speed nga 10 kilometers per hour. Shadow kahinay sang movement sang bagyo, no? Pero bisan hinay siya na maintain niya sa gihapon ng iya sini nga kakusog. Pero sa Martes ginapaabot nga magagwa na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility, no? Tandaan nga ang weather report hindi dapat nga kahadlukan, dapat mahibaluan naton para makahimo kita sang preparasyon kay whether we like it or not, ina ang aton nga weather.